pinatugyan ko ang ako'y espiritu. Dinalan gikan kay Ginoong Hesukristo nga nag-antos kag napatay sa krus para tubson ang sala sang kalibutan. Sa sini nga kaangtanan, ang RMN DYVR Rojas nagabuylog sa Kristohanon nga kalibutan sa pagsilibrar sang Semana Santa. Nagatindog sa ibabaw sa isang suba nga nagapanapot sang maputi ipanapton. Hindi ka magkahadlok, Daniel. Magtindog ka sa imo pagluhod. Daniel, halin saging suguran, nangin mapainubuson ka. Matinumanon sa imo Diyos, ginhangop mo ang tanan nga mga pananawan kag patimaan nga yagin pakita sa imo. Ginpamatian sang Diyos ang imo pulong, Daniel. Magpakabakod ka kag magpakaisog. Kay yari ako sa pagsugid sa imo sang mga nasulat na. Lakat ka sa imo dalanon, Daniel. Kayang mga pulong natakpan kag napatinan tubtub sa katapusan. Madamo ang magapaninlo kag magapaputi sang ila mga kaugalingon. Apang ang mga malaot magahimo pagid sang kalautan kag wala sang malaot nga makahangop. Apang ang mga maalam makahangop. Ang inyo nabatian bahin lang sang kabuhi ni Daniel, ang manalagna. Kasaysayan sang isa sang mga manalagna sang Dios nga gingikas sa balaan nga kasulatan sang daan nga katipan. Dulot sa inyo sang
RMN nga nagabuylog sa Kristiyanhon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Si Jesus nagsiling sa mga Hudeyo nga nagatuos sa iya, "Kun ginatuman ninyo ang akon mga ginatudlo, matuod gid nga mga gintutunan ko kamo, kag makilala ninyo ang kamatuuran, kag ang kamatuuran amo ang magahilway sa inyo." Juan Kapitulo 8, versikulo 31 tubtob 32. Ang mga masunod nagapakigbuylog sa siningtion sang Semana Santa. Mr. and Mrs. Rosemary Takikawa and family from Japan. Rose Q Sari-Sari Store, wholesale and retail, located at Mambusaw Public Market, owned and managed by Eka Kisto and Nono Reydan Pistaño, Calvo. Mr. and Mrs. Remedios and Danilo Pistaño, Barangay Bungsi, Mambusaw, Capiz. Mr. and Mrs. Ninita Kisto and Dodong Kisto, Rice and Janjan, Barangay Calaagos, Mambusaw, Capiz. Minsahi isang pagpamalandong, halin kay Private First Class Dari Fiulog Unato, kaupod ang iya pamilya, kag mga pumuluyo sang Barangay Concepcion, Dumalag, Capiz. And Carol Square Plaza and Superstar Bazaar at Borgo Street, Rojas City. Sa sining Semana Santa, magpamalandong kita, kag aton hatagan importansya ang pagkamatay ni Kristo Jesus, agud maluwas kita tanan sa aton mga sala. Sa ngalan ni Jesus, ini ang inyo abyan si Tawe Bilyones, kaupod ko ang akon pamilya, kag ang bugos nga Primer Distrito. Nagabuylog sa tanan nga mga Kristiyano sa pagsaulog sang Semana Santa. Minsahi sang pagpamalandong nagikan kay Vice Mayor Edville John Alfaro, upod sa iya pamilya kag mga pumuluyo sang banwa sang President Rojas, Capiz. Ako ang inyo kubos nga sulugon sang banwa, Vice Mayor Nonoy Edville Alfaro, nagaupod sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sang Semana Santa. Suno sa ginahuna-huna sang iban, nagapatumbaya ang Ginoo sa pagtuman sang iya promesa. Pero ang matuod, wala siya nagapatumbaya, kundi nagahulat siya nga maghinulsol ang mga tawo sa ila mga sala tungod kay indi niya luyag nga may mawala. Minsahi nagikan sa Hero Hardware nga nagapakig-upod sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sang Semana Santa. Hero Hardware, Barangay Kudyan, Ibisan, Capiz, wholesale and retailer for your electrical and plumbing needs. Visit Hero Hardware with cellphone number 0946-057-7235 kag telephone number 620-3132. Mag-email sa herohardware@yahoo.com. Owned and managed by Bayani and Lisa Casal. Sa aton pagpamalandong sa sini nga Semana Santa, aton gid isalig sa aton makagagahom ang aton kaugalingon nga ipahilayo kita sa mga sala nga hilimuon, kag tadlungon ang aton tiko nga pagpati. Ini si City Councilor Midilo de Martin Ocampo nagapakig-upod gid sa inyo tanan.
dapat may plano. Tungod palangga kita sang amay, ginpadalaya ang bukto nga anak para sa pagluwas sang kalibutan. Sa sini nga kapag saulog sang Semana Santa, magpamalandong kita, dumdumunta ang aton mga sala. Ini si Konsehal Moreno Moring Gonzaga. Keep safe and stay healthy. Sa ikatlo nga tuig sang paghari ni Joaquim nga hari sang Huda, si Nabucodonosor nga hari sang Babilonia nag-abot sa Jerusalem kag ginkibon ini. Gintugyan sang Ginoo sa iya mga kamot ang hari sang Huda, pati na ang mga gamit sang balay sang Dios, ang iya mga pamatanon nga wala sing kasalawayon. Maayo-ayo kag sampaton sa tanan nga kaalam, nahiyasan sang ihibalo, may paghangob kag may ikasarang. Kagikan sa mga anak sang Huda, amo sanday Daniel, Ananias, Misael kag Azarias. Apang sila ginpangilisan sa ngalan. Si Daniel ginhingalanan kay Beltesazar, si Ananias ginhingalanan kay Sadrak, si Misael ginhingalanan kay Misak, kag si Azarias ginhingalanan kay Abednego. Apang si Daniel wala gid magkaon sang mga pagkaon sang hari kag mag-inom sang iya ilimnon, agud indi madagtaan ang iya pagkatao. Nahadlok ako magpasugot sa pangabay mong Beltesazar na hindi ka mo magkaon sang mga pagkaon sang hari. Ilawi lang kami sa sulod sang napulo ka adlaw. Hatagi lang kami sa mga utan kag tubig nga ilimnon. Kag pagkatapos, ipaanggid kami sa iban nga nagakaon sang pagkaon sang hari. Kung makita mo nga malaw ay kami tulukon sang sa ila, mapilitan mo na kami nga magkaon sang pagkaon sang hari. Kuna mo, amo sina ang matabong. Sa sulod sang mga inadlaw nga ila, kung hindi pa kamo mag-ayos sang panglawason, piliton ta kamo nga magkaon sang pagkaon sang hari. Katingalahan, Beltesazar. Maayo pa ang inyong mga lawas ang sa iban nga nagkaon sang pagkaon sang hari kag sang iya mga ilimnon. Kuna mo, pasugtan mo na kami nga apat nga hindi magkaon sang pagkaon sang hari. Nakita akong kaayuhan sa imo ginapangayo, Beltesazar. Gani, matuman ang imo ginsiling. Kag nagligad ang tatlo ka tuig, kag pag-abot sang tion, ginpatawag ni Nabucodonosor ang mga pamatanon. Kag matapos sila mahatagan sang pagtilaw, ginbuyan sila. Mahal nga hari, ano ang masiling mo sa ilang nga ginhatagan mo sang pagtilaw? Ginpadayaw nila ako sa ila kaalam. Malabawan pa nila sang napulo kapilo ang akon mga babaylan kag mga salamangkiro dire sa ginharian. Kagang labi ko nga ginadayaw amo atong isa sa ila. Sino sa ila kamahalan? Atong ginahingalanan kay Beltesazar. Si Daniel. Kalayan sang damgo ko. Tuman kalayan. Ano ay hanang yung kahulugan sa iya damgo, ha?
Hindi ka mo maghinutikay lang. Isugid ninyo sa ako ng buot silingon sa akong damgo. Tuman ka lain sang damgo ko, kag ginatublag ako kung nung kahulugan sang damgo ko nga to. Hindi namon masiling ang buot silingon sang damgo mo, mahal nga hari. Kung hindi mo maasoy sa amon ang damgo mo, hindi ko na kamo pagpamangkuton kung madumduman ko ang gindamgo ko. Mga maalam kamo. Hindi ba lang kamo ang manugpakot? Kag sino sa inyo ang makasugid sa akon sang gindamgo ko? Kag makaasoy sang kahulugan sini. Kung maasoy ninyo, mag-aagom siya sang padya halin sa akon, kakatagan ko siya sang dako nga kadungkanan. Sige! Ipahayag ninyo sa akon ang akong damgo kagang iya kahulugan. Hindi kami makahimo sina kamahalan. Kung masugid mo lang tani sa amon ang gindamgo mo, mahimo namon nga mapahayag ang kahulugan sini. Binasahay ang ginapangabay siyang mahal nga hari. Wala siyang iban nga makapahayag sa gindamgo mo, kundi ang Diyos, nga ang iya punuyan, hindi upod sa unod. Mga butigon kamo! Mga butigon kamo! Kamo tanan, ginapamatbatan ko sang kamatayon! Si Jesus nagsabat sa ila, nagasiling ako sa inyo, sang matuod. Ang nagapakasala, ulipon sang sala. Ang isa ka ulipon, umalagi lamang sa panimalay. Pero ang isa ka anak, permanente. Juan, Kapitulo 8, versikulo 34, tubtob 35. Ang mga masunod, nagapakigupod sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sining Semana Santa. Engineer Yuli Pugna and Family. Board Member Attorney Elioper Bulilit Martinez and Family. Provincial Capital, Rojas City. Cruzada Funeral Home, Poblacion Ilawod, Dumaraw Capiz, owned and managed by Mr. Eduardo and Josephine Cruzada. Emma and Nonoy Store, Vegetable Dealer, Wholesale and Retail at TATC, Rojas City. My telephone number 621-3480, owned and managed by Kagawad, Erwin and Emma Oroseo and Family. NIG Marketing Corporation, Appliances, Furniture and Aircon, nahamtang sa Fuentes Drive, Rojas City. Dali na, kadto na, NIG Marketing Corporation, 0% interest of selected items. Installer of split-type aircon, flat-screen TV, and furnitures. We bring happiness into your home. Lucita Indang Lorente, Barangay Tansa, Rojas City. Vegetable vendor at TATC, Rojas City. Joy's Snack Bar and Restaurant, located at Road to Forever, Barangay Lucero, Hamindan Capiz, owned and managed by Novi Joy Cordero and Family. Madeline Tan Yap and Sonia Tan Biloso, Rojas City. Dani M. Lito, M. Bisana, Crab and Red Crabs Dealer. May mga branches sa Masbate, Bicol, Samar, kag Paranaque, Metro Manila. Owned and managed by Mr. Manuelito Bisana and Children. Princess Dacia, Manuelito Bisana Jr. and Princess Dayanara, Barangay Amiligan, Pontevedra, Capiz. Mr. and Mrs. Mildred and Toto Tura Villarosa Jr. and family. And kids, John Paul, Angel Villarosa, Barangay Libas Fishing Port, Rojas City. Ang MMS Corporation nagabaligya sang retailer nga pwede maka-load sa tanan nga prepaid. Pareho sang Smart, Globe, Sun Cellular, Wi-Fi sang Smart, Globe kag PLDT. Naga-load man kita sa mga cable pareho sang Signal kag satellite. Ang MMS Corporation nagabaligya man sang dealer nga pwede ka man makabaligya sang load wallet nationwide. Mayara man kita sang modern
purple corn juice nga mataas sa anthocyanins. Ang anthocyanins kilala nga maayo gid magpatay sa mga virus kag bakterya sa aton lawas. Maayo man sa may high blood, diabetes, cancer kag iban pa nga mga balatian sa aton lawas. Ang MMS Corporation makita mo sa San Roque Extension, Ciudad San Rojas. Pwede mo sila makontak sa Smart cellphone number 0912-874-4740, sa landline number 036-522-00469. Mayor Ronnie Dadibas and family and the people of Rojas City. Vice Mayor Roger Flores and family and the people of Cuartero Capiz. Punong Barangay Ignacia Herrera Santa Sera and Barangay Council of Dapdapan sa Pian Capiz, San Antonio Resort, Villa, Baybay, Rojas City. Miss Josephine Blancaflor and family, Barangay Kalapawan, Panay Capiz. Nini Joy Tormon from Hong Kong. Magallanes Food House and Catering Services, Jones and Quezon Streets, Poblacion Proper, Mambusaw, Capiz, owned and managed by Mr. and Mrs. Edwin and Rowena Magallanes, Mr. and Mrs. Jeffrey Aninang and family, Barangay Ulutayan, Rojas City. Mark Anthony Antonino and family, Mendoza Subdivision, San Roque Street, Rojas City. Superior Motor Corporation, located at Barangay Bulo, Rojas City, Nagabaligya, Sang Suzuki Double Cab, Pickup, Dump Truck, Ambulance, Patrol, Minivan, Isuzu L, Dropside, Dump Truck, Mitsubishi Canter Truck, and Dump Truck, Motopos Motorcycle, Pinoy 125, Pinoy 155, Boss 125, Bida 110, Typhoon 150, and Evo 125. Superior Motor Corporation, my telephone number 522-9646, 0908-886-9051. Superior Motor Corporation. Akon Lechon Manok and Liempo, may mga branches sa Kilometer 1 and Banica, Mason, Rojas City, owned and managed by Shane, Tricia, and Amel Rosero of Villa Carmel, Barangay Baybay, Rojas City. Mr. and Mrs. Marlon D. Inyon, Nis Sheila F. Gubaton, son Stanley Mark G. Inyon, Barangay Duyok, Dao Capiz, Gubaton family of Duyok, Dao Capiz, and Durado and Inyon family, Panitan, Capiz. Mayor Mac Valdemar and family, upod ang mga kabaranggayan kag pumuluyo sang Banwa sang Hamindan. Master Sergeant Jonathan Renes Guillermo, Philippine Army retired, Vice President of Hamindan Business Association, owner of Guillermo Quarry, Guillermo Commercial Sand and Gravel, Barangay Haina Norte, Hamindan, Capiz. Zismore Corporation, Panay Marketing Office, Poblacion Ilaya, Panay, Capiz. Saluyag nga mag-apply bilang sales consultants, magpadulong lang sa Zismore Corporation, Panay Marketing Office. Trabaho nga ginapangita mo, sigurado. Managed by Jeva and Richard Muya. El Marias Palabok House and Resto, naga-offer kag naga-serve sang inyo daily specials. Breakfast, appetizers, sizzlers, soup, sandwiches and noodles, drinks, kag seafoods. El Marias Palabok House and Resto, Baybay, Rojas City, owned and managed by Maria de Latina B. Bacad and family, Barangay Mungpong, Rojas City. MGB Ticketing Office, legal documentation, travel and tours. Services offered, airline ticketing, domestic and international, hotel booking, NSO, PSA, birth, marriage, Sinomar, and death certificate, passport advisory, DFA, red ribbon, van rental, and online services appointment. Magallanes Street, Rojas City. Magtawag sa telepono 036-620-7008. MGB Ticketing Office, legal documentation, travel and tours. My cellphone numbers 0920-369-9514, 0927-931-7357. And Honorable Earl B-Boy Valencia, SK Chairman of Barangay Baybay and the people of Barangay Baybay, Rojas City.
Ano ang gawad nila? Dali, hisayran ta. Madali lang! Ano ang tabo ang ginasagloy ninyo ang mga tigulang ngayon eh? Pinapapatay kami sang mahal nga hari. Nga! Hindi ba lang nga ikaw isa sa mga salamangkero sang hari? Apang naakig siya kay wala namon mapakutan niya dampo. Kag ang kahulugan sini. Hindi ba lang nga may kinaadman ka mo sa pagpakot sa mga damgo? Makahatag kami sang kahulugan sang iya damgo. Pero hindi kami makapakot kung ano ang iya gindamgo. Kay siya gani. Hindi na makadumdum kung ano ang iya gindamgo. Nagpangako siya nga hatagan niya sang padya kag kadungganan ang sinuman nga makasugid sang iya gindamgo. Apang ang hindi pagapat yun. Buwas, makikita ko sa hari. Agud isugid ang iya damgo kag ang kahulugan sini. Daniel. Mga muyo kita sa gabi nga ini. Pangayuon naton sa iyang iyakaluoy. Agud kita kag subong man ang mga maalam nga mga tawo sa Babilonia maluwas. Sadrak, Mesak, Abednego, magluhod kita ka magpangamuyo. Maluhod kita. Pagka maayuhon ang ngalan sang Diyos sa gihapon kag sa gihapon. Pagkamayuhon ang ngalan sang Diyos sa gihapon kag sa gihapon. Kay iya ang kaalam kag kagamhanan. Kay iya ang kaalam kag kagamhanan. Siya nagabaylo sang mga tion kag mga panagon. Siya nagabaylo sa mga tion kag mga panagon. Siya nagapahalin sa mga hari. Siya nagapahalin sa mga hari. Kag nagapahamtang sang mga hari. Kag nagapahamtang sa mga hari. Siya nagahatag sang kaalam sa mga maalam. Siya nagahatag sang kaalam sa mga maalam. Kag ihibalo sa mga may paghangop. Kag ihibalo sa mga may paghangop. Makasarang ka pala sa pagsugid sa akong damgo. Kagang buot silingon sini. Paghambal ka. Kay kung ang tuyo mo, amo lang ang pag-usik sa akong tinyon. Ikaw kagang mga upod mo, makaagom sang kamatayon. Ang ginapangayo sang hari, hindi mapahayag sang labing maalam nga tao. Bisan pa sang mga babaylan, sang mga salamangkero o mga manugpakot. Apang may isa ka Diyos nga yara sa langit nga nagapahayag sang mga tinago, kag nagapakilala sa mga mahanabo sa uli nga mga dinagon. Ang ginapangayo ko lang sa imo, amo ang pagsugid sa akong damgo. Hindi ko na madumduman kagang kahulugan sini. Ikaw, mahal nga hari, nakakita bala sang dako nga larawan? Gamhanan ini nga larawan kag tuman kasilaw. Nagtindog ang iya larawan sa imo atubang nga ang dagway makakulugma? Hindi bala nga ang larawan nga imo nakita, ang iya ulo busog nga bulawan.
ang iya dughan kag ang iya mga butkon human sa pilak. Ang iya tiyan kag ang iya mga paa human sa saway, ang iya mga batiis salsalon, kag ang iya mga tiil bahin nga salsalon kag bahin nga daga. Sang hinali lang, gikan sa naibabaw nga bahin, may natiphag nga bato kag nag-igo sa larawan sa bahin sang iya tiil nga salsalon kag daga, kag nadugmok gid ang mga ini. Subong man ang saway, ang pilak, kag ang bulawan, nadugmok man, kag mangin kaangay ini sang ginlinas nga labhang, ginpalid ini sang hangin, kag wala na mahibal kung diin sila nga duog ginpalid. Apang ang natipag nga bato nga nag-igo sa larawan nga nakita mo, nangindako nga bukid kag naghilob gid ini sa bugos nga duta. Ina nga akong damgo. Ina maturag yung damgo ko. Ang kahulugan sang damgo mo, ipahayag ko mahal nga hari. Padayon na. Magpadayon ka. Magpadayon ka. Ikaw, mahal nga hari, hari sang mga hari nga sa imo ang Diyos, naghatag sang ginharian, sa gahom sang kabakod kag sang himaya. Ikaw, amo ang ulo nga bulawan sa imo damgo. Madason sa imo, magalutaw ang isa pagid ka ginharian nga kubos sang sa imo. Ang ikatlo, amo ang ginharian nga saway nga magagahom sa bugos nga duta. Ang ikapat nga ginharian, mangin mapag-on subong sang salsalon. Sanglit ang salsalon, nagadugmo kag nagalanda sang tanan nga butang. Sa bagay nga nakita mo nga ang mga tiil bahin nga daga kag bahin nga salsalon, ini mangin ginharian nga nabahin. Apang may kabakod nga iya sang salsalon, kag may kahuyang nga iya sang daga. Nakita mo nga ang salsalon nasamo sa lunang nga daga. Sila magasimpon sa kaliwat sa mga tao, apang hindi sila magtapikay. Subong nga ang salsalon hindi magsimbog sa daga. Ang dako nga bato nga nakita mo nga nagtiphag kag nagdugmok sa kabugusan sang larawan, ina amo ang dako nga Dios nga nagpakilala sa hari sang mahanabo sa ulihi. Ang damgo matuod, kag ang iya kahulugan malig-on. Sa pagkamatuod, ang inyong Diyos, amo ang Diyos sa mga Diyos, kag Ginoo sa mga hari. Ang nagapamati sang akon mga pulong kag wala nagatuman sini, kaangay siya sa tawo nga buang-buang nga nagpatindog sang balay sa balas. Mateo kapitulo 7 bersikulo 26. Ang mga masunod nagapakig-upod sa Kristiyanong Katilingban sa pagsaulog sining Semana Santa. Barangay Captain Enrique Cano Iroy and Mrs. Lisandra Iroy and family. Upod ang Barangay Council, kag pumuluyo sang Barangay Damayan, Sapian, Capiz. Barangay Captain Gina Yelo and Mr. Hernan Yelo and family. Upod ang Barangay Council, kag pumuluyo sang Barangay Bilao, Sapian, Capiz. Barangay Captain Gregorio Labanza Jr. and family, kag mga pumuluyo sang Barangay Maninang, Sapian, Capiz. Barangay Captain Rolando Lando Bonifacio and Mrs. Mildred Bonifacio and family, with the Barangay Council and the people
of Barangay Pagbunitan, Sigma Capiz. Mr. and Mrs. Dario and Julie Pinlac and son, John Darix Pinlac and family of Sitio Balogo, Barangay Pagbunitan, Sigma Capiz. Mr. and Mrs. Obaldo and Ana May Canong and family of Sitio Balogo, Barangay Pagbunitan, Sigma Capiz. Rose Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Michael and Rosemary Compuesto and family, Parian Highway, Sigma Capiz. Barangay Captain Emily Arisa and family, Barangay Dayao, Rojas City. Armored Star, AFP, PNP, Uniform Accessories and Tailoring Shop, Legazpi Street, Rojas City. MMM Building, Zone 2, Poblacion Estancia, Iloilo. Accept bed spacers and room for rent, and MMM Native Products. Stall number D5, TATC, Rojas City. Tambayan Lechon Manok, Liempo at iba pa. Kilometer 1, Rojas City. With branches at Cagay and Lawaan, Rojas City. Owned and managed by Mrs. Emeline Bachansila and Mr. Arnold Diloria. Mrs. Evangeline Salvador and family, Poblacion Campo, President Rojas Capiz. Mrs. Munina Perez Pungot and children, Eric, Nina, and Frina, Barangay Dulangan, Pilar Capiz. Former Barangay Captain Asher Fuentes de Lugar and Barangay Captain Fredchi de Lugar of Barangay Carmencita, President Rojas Capiz, and Barangay Council and family. Former ABC President Enriquito Basilonia of Barangay Quiajo, President Rojas and family, and the people of President Rojas Capiz. Aqua Grace Purified Drinking Water Refilling Station, Poblacion Highway, President Rojas Capiz, owned and managed by Jennifer Nonong de la Cruz and Grace Bitoon de la Cruz. SB member Lalaine Badana Young and family, and the people of President Rojas Capiz. SB member Sauro Buenafe and family, and the people of President Rojas Capiz. SB member Anjo Samson and Barangay Kagawad, Sandria Samson and family, and the people of President Rojas Capiz. And Barangay Captain Rodolph Estrella and family, and the Barangay Council of Barangay Bayuyan, President Rojas Capiz. Ginpadako sang hari si Daniel kaginhatagan sang mga dulo. Ginpagahom niya ini sa bugos nga puod sang Babilonia. Sanday Sadrak, Mesak kag Abednego nagtungod sang matagas nga buluhaton sa puod sang Babilonia. Kag si Daniel nagpabilin malapit sa hari agud mangin kabulig sini sa mga buluhaton sini. Apang ang pagpakamaayo ni Haring Nabucodonosor kay Daniel naghatag sang kahisa sa mga satrapa, kag sa mga tulugyanan, kag sa mga pangulong puod. Sadto nagpahuman si Haring Nabucodonosor sang isa kalarawan nga bulawan, nga ang kataason kan uman kamaniko, kag ang kasangkaron anom kamaniko. Ginpatindog niya ini sa latagon sang Dura sa puod sang Babilonia. Didto ginpatipo niya ang mga satrapa, mga tulugyanan, mga pangulong puod sa paghalad sa larawan. Kag nagtindog sila tanan sa atubang sang larawan. Ginasugo nga sa tiyon inyong mabatian ang pagtunog sang kornita, sang lantoy, sang arpa, sang sambuko, sang salterio, sang gaita, kag sang tanan nga sahi sang lanton.
Maghapa ang tanan, kag magsimba sa larawan nga bulawan. Ang sino nga hindi maghapa, kag magsimba sa larawan, idapong sa kalayo. Anong buot silingon sang inyo pagtipon diri karon? Mahal nga hari, hindi bala nga ikaw nagsugo nga ang tanan magsimba sa bulawan nga larawan? Kagang hindi magtuman sini, idapong sa kalayo. Subong matuod sina ang akong mando. May pila ka mga Hudiyo nga wala magtuman sini, mahal nga hari. Sino bala ang mga ini? Sanday Sadrak, Misak, kag Abednego. Sige layon! Dalon sila sa ako na tumang! Matuod bala, Sadrak, nga kamo ni Mesak kag Abednego, hungod nga wala nagtuman sa sugo ko nga simbahon ang bulawan nga larawan. Nga wala kamo nagatingog, nakahibalo na kamo kung ano nga silot ang maagom sa mga malalison. Mahal nga hari, hindi na kinahanglan nga sabto namon ang pamangkot mo. Ang amon Diyos magaluwas sa apa. Pero kung hindi man, makilala mo nga hindi kami mahimo magsimba sa hindi namon Diyos. Kung amo, sa gilayon, ipainit ang horno sa makapito sa kinaandan sini nga pagkainit. Kagidapong ang tatlo nga ina. Sige, talaga mo! Talaga mo! Hindi ba lang gindapong nga ang tatlo kalalaki sa kalayo? Oo, mahal nga hari. Apa na no ini? Ara sila nga tatlo, nagadayan-dayan lang sila sa tunga sang kalayo, kag wala sila maano. Kag ang ilaw po ni kaapat, daw ka ang isang anak sang Diyos. Oh. Sadrak! Mesak! Abednego! Kamu nga mga alagad sang Diyos, nga mong labing mataas, magwa ka mo dila! Pagkamaayuhon ang Diyos nanday Sadrak, Mesak kag Abednego, nga nagpadala sa manugtunda agud lumaso ng iya mga alagad nga nagasalig sa iya. Kag ini ang akon bando, ang tanan nga katawhan, pungsod nga magpamulong sang batok sa Dios nanday Sadrak, Mesak kag Abednego. Hiwa-hiwaon, kag ang iya puluyan himon nga tinumpok nga higko, bangod wala na sang iban nga Dios nga makaluwas kundi ang ila Dios. Si Jesus nagsabat sa ila, nagasiling ako sa inyo sang matuod, ang nagapakasala, ulipon sang sala, ang isa kaulipon, umalagi lamang sa panimalay.
pero ang isa ka anak permanente. Juan Kapitulo 8, versikulo 34, tubtob 35. Ang mga masunod, nagapakigboylog sa siningtion sang Semana Santa. Carlo Tams and Family, New Road, Banica, Rojas City. Bob Barian Tailoring, owned and managed by Barangay Kagawad Francisco Baltero and Family, kagsang pumuluyo sang Bago Grande, Panay Capiz. Engineer Victorio Jimenez, Municipal Engineer Tapas, Capiz and Family. Mr. and Mrs. Domingo A. Di Guzman and Family and Children, Barangay Bara, Rojas City. Barangay Kagawad Eden and Mrs. Emma Billones and Family, kag mga pumuluyo sang Barangay Bato, Rojas City. Melba de Gracia Barredo and Family, Barangay Banica, Rojas City. Tess Bao, M. Luwilier, Financial Services Pawn Shops Incorporated. Mrs. Lungno and Eli Palma, Barangay Bolo, Rojas City. Team Capisnon Riders Club, kagang bilog nga BCR Riding Community sa Capiz. Ikay Eatery and Godo Trucking Services, managed by Barangay Kagawad, Rosemary Puentes, Legazpi Street, Barangay 3, Rojas City. Honorable City Councilor Trina Marie Ignacio and Family and Staff, Barangay Kulasi, Rojas City. Engineer Noel Laminares and Family and Staff of City Engineers Office. Edgar A. Alfon, City Budget Office. Mr. and Mrs. Samuel Boy Luni Narciso and Family, Sunshine Village, Barangay Banica, Rojas City. Provincial Budget Officer Antonio Tony Arbis and Staff, Provincial Capital, Rojas City. H&B Fish Dealer and Sari-Sari Store, owned and managed by Paing Lacrete, Barangay Libas, Rojas City. Leia and Glenn Anchon and Family, Purok 2, Barangay Libas, Rojas City. Mr. and Mrs. Jose Nonong Nalika and Mr. and Mrs. Rafael Puentes, upod ang mga anak, Tintin, Maymay kag MM, kag sa mga miyembro sang The Fishers Canticle Choir, Libas, Purok 1, Rojas City. Humphrey Construction Supply, owner Ray and Bing Odiada, Purok 1, Libas, Rojas City. And Honorable Barangay Captain Richard Arujado, Barangay Libas, Rojas City. Kagsamtang nagadako ang Babilonya bangod sa mga nabihag sini nga mga pungsod, nabatyagan ni Nabucodonosor nga gamhanan na siya nga hari. Ginpatahom sini ang Babilonya agud sa iya paglagaw-lagaw, wala siya sang makita nga kasalawayon. Apang isa sadto ka adlaw. Pangulong hangaway! Ang hari nagbuang! Ano? Kadto siya, agud makita mo. Sa gilayon, ipatawag ang iya mga mangin alamon. Matuman, Pangulong hangaway. Hari naman siya. Ginduaw naman niya ako kagabi. Hari naman siya. Mahal nga hari. Anong nagduaw sa imo kagabi? Hindi ba lang may bantay man ang hulot mo, ini? Abuang! Damgo nagduaw sa akong kagabi. Ipatawagan ako managpakot. Dali!
Pamatiin ninyo ang akong damgo. Kag isaysay ninyo sa ako ng buot silingon, sine. Nakita ko sa damgo ko ang pagtubo sang isa kadako nga puno sang kahoy sa tunga sang kadagatan. Ang iya kataason naglambot tubtub sa langit. Kag kitaon ang iya ukbong sa bugos nga kadutaan. Magayon ang mga dahon sini, ang mga bunga sini, kinkaon sa mga kasapatan, kag sila nagpahandong sa mga sanga sini. Ang mga pispis naghulong sa mga sanga sini, kag ang tanan na buhi sa idalom sini. Oh, kag nakakita ko sang isa ka balaan na nagkunsad halin sa langit. Naghambal ini sa mabas ko kag nagsiling siya sang amo sini. Pudla ang kahoy, tapsa ang iya mga sanga, uyuga ang iya mga dahon, laptaha ang iya mga bunga, tabuga ang kasapatan sa idalom sini, kag ang mga kapispisan nga nagahulon sa iya mga sanga. Abang ibilin ang iya tuod, sang iya mga gamot sa duta, nga may pikit nga salsalon kag saway. Patinduga ini sa tunga sang linghod nga hilamon sang latagon, kag ilisi ang iya tagipusoon nga tawhanon sang tagipusoon sang sapat. Madali lang, mahal nga hari. Una, nagsugid ka bahin sa isa ka puno sang kahoy. Kag sa ulihi, nagsiling ka nga may tagipusoon sa nga tawhanon. Nagasugid ka bala sang isa ka puno sang kahoy, ukon sang isa ka tao, mahal nga hari. Buang! Ginasugiran ko ikaw sang damgo ko. Sa ano ko na mahibalang? Karon, sugirin ninyo ako sang kahulugan sang akong damgo. Mahal nga hari nga nagakabuhi tugtog sa... Ano ang kahulugan sang damgo ko? Wala kami makahibalo, mahal nga hari. Oh. Daniel nga ginahingalanan ko kay Beltesazar. Sa diin siya. Hari ako, mahal nga hari. Oh. Beltesazar, palapit ka dire. Kag kamo! Magbiya kamo dire! Mga inutil kamo! Halin kamo! Beltesazar, palapit diri sa akon. Mahal nga hari. Beltesazar, nagdamgo naman ako. Tuman kalain, kag sa akong paghangop, tuman kalubha sang kahulugan sini. Pamati kay isay-say ko ini sa imo. Ano ang kahulugan sang damgo ko, Beltesazar? May kaisog ayanan ko sa pagsugid sa iya sang paghangop ko sa iya damgo. Buligi ako, Beltesazar. Mahal nga hari, kung mapatuhoy ko lang tani sa imo mga kaaway ang buot siningon sang damgo mo. Malain gid bala ang kahulugan sang damgo ko. Mahal nga hari, ang puno sang kahoy, nga nakita mo sa damgo mo nga nagtubo sang mabakod, nga ang iya kataason naglambot tubtob sa langit, kag makita sa bugos nga duta, nga ang iya mga dahon, magayon, kag ang iya bunga, madamo nga mga kasapatan sa latagon ang nagakaon. Amo ikaw, mahal nga hari. Kaganong balaan ka tingog nga nagasiling nga pudlon ang puno sang kahoy, Beltesazar? Ang balaan nga tingog
Nagasiling nga pagatabugon ka pagwa sa Babilonia. Kag didto magakabuhi ka subong sang isa ka sabat. Kag ikaw mangin isa nga wala sing kaabyanan. Kabuangan, ina. Apang kun sa ulihi magkilala ka nga may isa nga among labing gamhanan nga sa tanan. Busa ikaw liwat mangin hari. Ganit mahal nga hari, pamati ako. Kalimtin na ang pagpakasala. Magpakatarong ka na. Tumanay na, Daniel. Maluoy ka sa ginapigos agud ikaw maluwas. Tumanay na, Daniel. Kung wala ka na sa ihambal, maglakat ka na. Kung may ara pa, magpadayon ka. Mahal nga hari, nga agin upod ba ko diri sa paglagaw sa ibabaw sa imo palasyo? Luyag ko ipakita sa imo, Beltesazar, ang kabugusan sang ginharian nga makita mo gikan diri sa talutog sang palasyo. Yara ang labing dako nga mga kapupudan sa bugos nga kalibutan. Ang gamhanan nga Babilonia nga akong ginpasangkad kag ginpatahom. Hindi pabalain natuman agud ako magapadayon nga hari. Nabucodonosor, sa imo ginhambal, ang imo ginharian tagtaliwa na sa imo. Pagkatabugon ka diri sa mga tao, kagang imo puluyan, manginupod na sa mga kasapatan sa latagon. Maghalab ka sang hilamon subong sang mga baka, kag maligaran ka sang mga 7 ka tuig, tugtog nga makilala mo nga ang labing mataas, magagahom na sa mga ginharian sang mga tao, kag magahatag sa iya mga ginapakamaayo. Nakabati ka. Wala ko sang nabatian kundi daguob mahal nga hari. Oh. Mahal nga hari, mga hangaway. Si Jesus amo ang maayo nga manugbantay. Ako amo ang puwertahan. Ang nagasulod pagi sa akon makaluwas. Makapagusto siya sa pagsulod kag pagwa, kag makakita siya sing halalbon. Juan kapitulo 10 versikulo 9. Ang mga masunod nagabuylog sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sining Semana Santa. Ronron Fish Broker, owned by Mr. and Mrs. Pedro and Nida Arrollado, Barangay Libas, Fishing Port, Rojas City. KR and RK Fishing Boat, owned and managed by Mr. and Mrs. Catherine Del Castillo, Barangay Libas, Porok 3, Rojas City. Vice Mayor Vito de los Santos and family, and the people of Ibisan, Capiz. Honorable SB Member Steve Tibo Ihosa and family, Municipality of Cuartero, Capiz. Ray and Leia Joy Mayo and family, Poblacion Ilaya, Cuartero, Capiz. Mr. Homer Alto Hornachos Silva and family, Barangay Bitoon, Ilawod, Cuartero, Capiz. McCoy's Bake Shop, Barangay Nasunugan, Dao, Capiz, owned and managed by Ruth Escalada Dipitilio. Mr. Nicanor and Margarita Roselo and family, Barangay Poblacion Ilaya, Cuartero, Capiz. Gerson H. Halyigado and family, Barangay Bitoon, Ilawod, Cuartero, Capiz. Mr. and Mrs. Reynaldo V. Sidon and family, Poblacion Ilaya, Cuartero, Capiz. Liga ng mga Barangay President Rogelio Bisorio and family,
and the people of Barangay Bago Grande and all punong barangays of Panay Capiz, Panay Fruit Stand and Vegetables, stall number 6 and table 13, wholesaler from Canlaon, Leon, and Baguio, owned and managed by Marisa and Ryan Rojas, Felipe B. Base and Family Base, and the people of Barangay Buntod, Panay Capiz, Mr. and Mrs. Alan and Rose, children and family, crossing Tanza Norte, Panay Capiz, fish vendor at Panay Public Market, nagabaligya sang sari-sari nga isda, wholesale and retail. Ex-officio SB member, Loreto Hore and family, Sigma Capiz. Honorable Paul Ponsaran and family, Barangay Akbo, Sigma Capiz. Ex-Barangay Captain Noel A. Compuesto and family, Barangay Amaga, Sigma Capiz. Honorable Edgar Francisco and family, Barangay Kapuyhan, Sigma Capiz. Kagawad Vince Acapuyong and family, and the people of Barangay Tangke, Rojas City, Mr. and Mrs. Napoleon Nepomuceno and children, Anthony Nepomuceno, Stella Marie, and Alas Store, Barangay Esperanza, Hamindan, Capiz. Mr. and Mrs. Jude Castro and Sons, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Barangay Captain Hasmin Neneng Beriana. Kaupod ang mga opisyalis kag ang pumuluyo sang Barangay Daga, Panay, Capiz. Police Lieutenant Maria Nanette Viernesto Puasan and the men and women of Sapian Municipal Police Station, Sapian, Capiz. Jayan Store in front of Panay Public Market, Poblacion Tabok, Panay, Capiz. And Maria Gina B. Adrimisen and family, Barangay Bato, Panay, Capiz. Natuman ang gintag na kay Haring Nabucodonosor. Gintabog siya sa Babilonia kag sa katapusan sang mga inadlaw, si Nabucodonosor nagtangla sa langit, kag gindayaw ang labing mataas. Kag nagpanumbalik siya sa Babilonia, kag siya liwat ng inhari, subong sang gintagna ni Daniel. Sang mapatay si Haring Nabucodonosor, ginbuslan siya sang iya anak nga si Belsasar. Si Daniel nagpadayon sa pagdumala sang iya puod. Isa sadto ka adlaw may kahiwatan sa palasyo sang hari, sang hinali sini ginpasugat si Daniel. Malinong ang iban, bando may ginagalukan. Daniel! Daniel! Nagahulog sa kahadlok ang hari. Oh, ano ba lang natabo? Daniel! Ano ang buot silingon sina? Ano ang mga nasulat niya nasa dingding? Banyagay na nga mga tinaga, hindi ko mahangpan. Hindi man nila mabadbad nga pulong sa ako mga mangin alamon. Mene, tekel, uparsin. Sinong nagsulat sina, mahal nga hari? Nagainom kami diri kag nagakinaon. Sang hinali lang, may nagtuhaw nga kamot nga may kinakaptan nga sulat. Kagin sulat niya mga tinagang ina. Wala ko sa salatan niya. Naghahalat man ako sa akong mga Diyos. Oh. Nakita ko diri sa malaba nga kalanan.
nga ang mga gamit nga halin sa balaan nga templo nga gindala diri sang imo amay sadto nga hari. Ari diri ang balaan kag bulawan nga talagayan. Mga bulawan kag balaan nga bandiha. Kamu bala naggamit sini? Wala ko sa tuyo nga napako ng pagkabalaan sila nga mga gamit, Daniel. Amang sugiri ako. Ano ang buot sa ninyon sini? Ikaw, Belsasar, nga anak ni Haring Nabucodonosor, nga nagkilala sang labing mataas. Wala gid nagapaubos ang imo kasing bisan pa nga nakahibalo ka na sang kamatuoran. Sa baylo, nagpakataas ka sang imo kaugalingon batok sa Ginoo sang langit. Sa baylo, ang gindayaw mo amo ang Diyos nga pila kag bulawan, mga saway, salsalon, kahoy kag bato nga hindi makabati, hindi makakita kag makakilala. Karon, iasoy ko sa imo ang kahulugan sa nasulat nga inadira sa dingding sa imo palasyo. Mene, ang Diyos Belsasar, nag-isip na sa imo ginharian kag gintapos na ini. Naisip na ang mga inadlaw sang imo paggahom bilang Hari Belsasar. Nagahilapit na ang imo katapusan. Hindi! Hindi matuli na! Naamusin na! Kay gintimbang ka, apang nagkulang ka sa timbangan. Ina ang kahulugan sang madason nga tinaga, Belsasar. Tekel, gintimbang ka apang nagkulang ka sa timbangan. Hindi! Hindi! Kagang katapusan nga tinaga, uparsin. Ang imo ginharian nga nagahilapit na sa katapusan, pagabahinon sang mga Midyanhon kag sang mga Persyanhon. Sadto mismo nga gabi ginsalakay sang mga Midyanhon ang Babilonya. Ginpatay si Haring Belsasar kag si Dario nga Midyanhon nagbulos sa paghari sa panuigon nga kanuman kag duha. Sa idalom ni Dario nga Midyanhon, ang Babilonya ginbahin sa 100 kag 2 kapulo kapuod kag gintawag ini nga satrapa. Gindumalahan ini sang 3 kapangulo sa diin isa sa ila si Daniel, apang ang kahisa nagpangibabaw. Ginpangitaan nila sang sala si Daniel, apang wala gid sila sang may nakita nga sala sa iya. Tubtub, ano ang nagtulod sa inyo sa pagpakigkita sa akon? Haring Dario, amo na ang balan, kaginpakamayo nga ang tanan mo nga mga sakop, magkilalagid sang imo kabantog. Sang imo kayo, sang imo mga binuhatan. Ganing nga kami tanan, nagilisugot sa pagtukod sang palatukuran nga harianon. Kag mabakod ini nga ginadumili nga ang bisan sinuman nga mga muyo, o mga bay sa bisan ano nga Dios, o sa tao sa sulod sang katluan kaadlaw nga pagahiwaton nga pagpadungog sa imo pagkahari. Igapagbong siya sa lungib sang mga leon. Ginapayayo namon ini nga pabakuron mo ang kasuguan nga ini mahal nga hari.
Agud hindi ni magligwat sang bisan ano nga kasuguan sa mga Midyanhon kag sa mga Persyanhon. Kuna mo, pagalagdaan ko ang kapagunan sang inyo ginapakamaayo. Sa diin si Daniel? Makita siya sa gawahan sang yaulot. Nagkakita ka. Nagatangla siya sa langit kag nagapangamuyo. Bato kini sa kasuguan ni Haring Dario? Ini ang atong ginahulat. Nakahimo giman siya sang sala. Dali ka, kinahanglan makibalos ning hari. Wala ko sang nakita nga sala sila. May kasuguan ka sina, mahal nga hari. Kilala ini. Ini kasuguan nga hindi mahimo ligwaton. Kabisan si Daniel, dapat magtuman sila nga kasuguan. Ginahulat namon ang imo pamatbat, Haring Dario. Wala ko sang nakita nga sala sa akong ginbuhat, Haring Dario. Nagasala ka sa idalom sa ngamon kasuguan, Daniel. Ganit dapat ka nga silutan. Daniel, ang imo Diyos magaluwas sa imo. Wala ka sang dapat kahadlukan. Si Jesus amo ang maayo nga manugbantay. Ako amo ang puwertahan. Ang nagasulod pagi sa akon makaluwas. Makapagusto siya sa pagsulod, kag pagwa, kag makakita siya sing halalbon. Juan Kapitulo 10, versikulo 9. Ang mga masunod, nagabuylog sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sining Semana Santa. Imprinta Advertising Services, 1906 Magallanes Street, Rojas City. Managed by Edward Basilonia. Fervet Pharmacy, owned by Ferdinand and Yvette Digala. SWA Public Market, President Rojas Capiz. Ciudad Convenience Store, owned by Miss Ami Ciudad, Poblacion SWA, President Rojas Capiz. Bamboo House Restaurant and Catering Services, owned and managed by Miss Ruby Villarus and Bong Villarus, Barangay Amaga, Sigma Capiz. CJ and Drew Buying Station, Isagani Street, Pontevedra, Capiz. Clinic Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Expedito O. Fasulan and family, Poblacion Ilaya, Cuartero, Capiz. Art Manizer Printing Services, specialized on tarpaulin printing, decals, indoor and outdoor signs, product stickers for milk tea, and food products, motor plates, and other printing services for all your printing needs. Located at Poblacion Ilawod, Cuartero, Capiz, opposite side of Cuartero National High School, Gate 2, before Angob Bridge, owned and managed by Alberto Salomeo Jr. Contact number 0947-821-4737. Christy H. Gahaton, Biton, Ilaya, Cuartero, Capiz. Michael Ocati Basamot and Family, Poblacion Ilaya, Cuartero, Capiz. Galino Funeral Homes, owned and managed by Kagawad Jacqueline C. Galino, Poblacion Tacas, Cuartero, Capiz. Yen Yen Store, owned by Sai Anisco de la Cruz, Barangay Kulasi, Rojas City. Punong Barangay Hermi F. Dilio and family, and the people of Barangay Tangke, Rojas City. Barangay Kagawad Orlando Agihap and family. Upod sa mga pumuluyo sang Barangay Tangke, Rojas City. Mrs. Emelda C. Altamea and family. Mel's online shop. We sell face masks, face shields, and apparels. Aparis Bake Shop, cakes and pastries, located at Barangay Milibili, Rojas City. Sitio Pamambungan,
owned and managed by Mr. and Mrs. Bert and Lisa Apari, Mrs. Monica Bermejo and family, Barangay Punta Tabok, Rojas City. Engineer Lynette L. Sodosta and family, Barangay Milibili, Rojas City. Kagawad Fridilito Budlong and Mrs. Jocelyn Alvarez and family, Barangay Sibagwan, Rojas City. Nonoy Richard Roberto Mendoza, upod ang mga pumuluyo sang Hamindan, Capiz. And Nonoy Talabahan, Gravel and Sand, Barangay Atiplo, Mambusaw, Capiz, owned and managed by Roger Nonoy Luz. Ginsulod sa lungib sang mga leon si Daniel. Sang madason nga adlaw, aga pa kaupod ang iya mga pila kahangaway, nagpadulong si Haring Dario sa lungib. Daniel! Daniel! Ginluwas ka bala sang imo Diyos? Magsabat ka, Daniel! Mahal na hari, ang akong Diyos nagpadala sa akong manugluwas. Wala ko gintandog sa mga leon, kay balusin na nga wala ko sa nahimo nga sala. Luwas siya! Luwas si Daniel! Kuhanin niyo ang batong ina na natabon sa baba sa lungib. Dali! Matuman, mahal na hari! Kagbangod sa among nga mga hitabo, si Haring Dario nagsulat sa tanan nga mga katawhan, kag naghambal siya sa bugos nga duta. Ang paghidait magaluntad sa inyo. Ginamando ko sa bugos nga ginsakpan sa akong ginharian, nga ang tanan nga mga tawo magkurog kag magkahadlok sa tubang sang Diyos ni Daniel. Kay siya mo ang Diyos nga buhi, kagang iya ginharian, hindi malaglag. Kagang iya pagbulutan, mangin tubtob sa katubtuban. Sa pagligad sang mga tinuig, nag-abot sa mga Hodeo ang kataka kag na pamangkot nila sa ila kaugalingon kung tubtob sano ang ila pagpabilin sa Babilonia. Kung tubtob sano ang ila pagluha kag kung sano sila makapauli sa ila nahamutan nga duta sa Huda. Ginsabat ang ila mga pamangkot sa mga maalam nga nakahangop sa mga patimaan nga ginapakita sang Ginoo. Nangin mahapos sa ila ang pagtanaw sang palaabuton, kag isa si Daniel sa ila. Siya nagdamgo kag nagpananaw sa mga mahanabo sa palaabuton, kag ginhangop niya ang mga kahulugan sini. Kag sa tanan nga tion, wala gid siya nagakalimot sa pagpangamuyo. Ginoo, ang Diyos nga dako kag makahalanguyos, nga nagahupot kag nagabantay sa niya mga sugo. Nakasala kami, kag padayon nga nagabinalingag, nangin malaot kag nangin mabinatuon. Wala kami nagatuman sang tingog sang Ginoo nga among Diyos sa paglakat sa iya mga kasuguan nga ginbutang niya sa tubang namon pagi sa iya mga alagad nga manalagla. Ang bug-os nga Israel naglali sa imong kasuguan. Gani ginuna sa amon ang pagpakamalaot kag ang sumpa nga nasulat sa kasulatan ni Moises nga alagad sang Diyos
kay nakasala kami batok sa iya. Ginoo, matarong ka. Ilikaw sa amon ang imo kakig, kag maluoy ka kuntani sa imbanwa nga Jerusalem. Pamati o Ginoo ang pangamuyo sa imo alagad. Diyos ko, ilingi ang imo palamatinan, kag muklata ang imo mga mata, kag danda ang amon kasubo. Tanda ang banwa nga nagatawag sa imo ngalan. O Ginoo, pamati, patawad Ginoo, patawad. Ang nagatindog sa ibabaw sa tubig sang suba, nga nagapanapot sa naputi ni panakton. Hindi ka magkahadlok, Daniel. Magtindog ka sa imo pagluhod. Daniel, halin sa ginsuguran, nangin mapainubuson ka. Matinumanon sa imo Diyos, ginhangop ang tanan nga mga pananawan kag patimaan nga yagin pakita sa imo. Ginpamatian sang Diyos ang imo pulong, Daniel. Magpakabakod ka kag magpakaisog. Kay yari ako sa pagsugid sa imo sang mga nasulat na. Lakat ka sa imo dalanon, Daniel. Kayang mga pulong natakpanag napatinan tubtub sa katapusan. Madamo ang magapanimlo kag magapaputi sang ila mga kaugalingon. Apang ang mga malaot magahimo pagid sang kalautan kag wala sang malaot nga makahangop. Apang ang mga maalam makahangop.
Ang iban nga bahin sang iya kabuhi wala na mahisayri. Apang sa mga Hudeo nga napaidalom sa pagahom sadto sang Babilonya, wala na sang tinuga nga maglabi pa katampad kay Daniel sa iya Dios. Gintilawan siya sang mga pagano nga mga hari, apang wala gid matandog ang iya pagtuo. Sa tag sa kapagtilaw, nagpabilin nga putli ang iya pagtuo. Kag initanan, ginpakamaayo kag ginpabalaan sang iya Ginoo. Ginluwas siya sa mga pagtilaw nga nag-abot sa iya, kag ginpadyaan ang iya katampad. Ginpakamaayo siya, kag sa iya ang lambong nga natabon sa mahanabo sa plaabuton, ginwahig, kag singhingalit, ginpakita sa iya ang matabo sa palaabuton. Ang pagkahapay sang tanan, ang katapusan, kag ang paghimaya sang ginharian sang Dios. Ang nagapamati sa akon mga pulong, kag wala nagatuman sini. Kangay siya sa tawo nga buang-buang, nga nagpatindog sang balay sa balas. Mateo, Kapitulo 7, versikulo 26. Ang mga masunod, nagapakigupod sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sining Semana Santa. A Gregorio Midstand, owned and managed by Elizabeth and Buning Artillero A Gregorio, Poblacion Tabuk, Panay Capiz. We sell chicken and frozen products. Crisilda B. Albaladejo, Poblacion Tabuk, Panay Capiz. Garcia Funeral Homes, owned by Mr. and Mrs. Raymar Pacardo, managed by Mrs. Azucena Garcia and family, sa Pian, Capiz. Texas Mall, owned and managed by Barangay Captain Resty Oquindo and Rosemary Oquindo, Barangay Hipuna, Pontevedra, Capiz. Mapicon Philippines Incorporated, Alcazar Building, Rojas Avenue Extension, Kilometer 1, Rojas City. Daga, Ipis, Anay, Lamok. Dial 6215-024. Mapicon, the nation's largest pest control. Mr. and Mrs. Rodolfo and Rogelia Camacho and Dile family. Pinesville 2, Barangay Bato, Rojas City. Arlene and Mrs. Delia Agana and family and kids. Atea Rose, Amel Jude Agana, Tansa Norte, Panay, Capiz. Gracious Drug Mart, owned and managed by Ditas B. Herrera, RSG Building, Jovita Fuentes Street, Inso Arnaldo Village, Rojas City. Mang Binacol at iba pa. We serve pata, binacol beef, binacol chicken, sisig pork, stewed duck, whole stewed chicken, bulalo, and milk tea. Kilometer 1, Rojas Avenue, Rojas City. Owned and managed by Mr. and Mrs. Julito and Lovely Galapin. Kagawad Lendi Escoltero, Barangay 1, Rojas City. And retired PNP Bebot Escoltero Jr., Sunshine Back, New Road, Banica, Rojas City. KNC Resto, owned and managed by Mr. and Mrs. Jerry and Ana Libuna, Barangay Bolo, Rojas City. We serve lunch, dinner, and breakfast, batchoy and chicken binacol. Elegant Security Agency Incorporated, 131-B, Magallanes Street, Mr. and Mrs. Roberto and Annabel Buenviaje, Ana Cris, and Buenviaje Furnitures, McKinley Street, Rojas City. May branch sa Tansadulunan, Panay, Capiz. Gos Calduhan at Rojas City Airport, owned and managed by Mr. and Mrs. Sunny and Gatlea Go and family. A&I Store, Malundra Street, Cuartero Public Market. AI Store along National Highway, Poblacion Tacas, Cuartero, Capiz, owned and managed by Arnel and Irene Opiniano. JR Bake Shop, Boy and Anga Flijoles, Poblacion Tacas, Cuartero, Capiz. E&A Palay Trading, Poblacion Tacas, Cuartero, Capiz, owned and managed by Mr. and Mrs. Insect
and Aida Lopez. HCF Hollow Blocks, nagabaligya sang Hollow Blocks, Balas, Bato kag Tamborong, owned and managed by Mr. and Mrs. Hugo Junjun Foncion Jr., Barangay Nagba, Cuartero, Capiz. Gemma and Pautoy Hendirin, Barangay Malagabi, Cuartero, Capiz. And Pablo Meat Stand and Jude's Binacol Restaurant, Poblacion Tacas, Cuartero, Capiz, owned by Pablo and Judy Baralungay, Barangay Santa Cruz, Dumalag, Capiz. Kag mga abyan, diri magtakop ang maragtas ni Daniel, ang madalagna. Ang iya kasaysayan may matahom nga talamdan nga dapat naton panganinawon sa aton pagsaulog sang adlaw nga ini, sang pagkapatay sang aton Ginoong Hesukristo. Mga utod, sino sa aton ang may subong kabakod kagatampad sa aton Dios. Kadamaan sa aton nagahuyang sa jutay nga pagtilaw, kag sa jutay nga kalisod nagapanalambito na sang tuma na Diyos ko, hindi ko na madala ini. Kag kun kaisa, ang Diyos pang ginabasol sa mga kalalatan nga nagaabot sa ila. Kung may subong lang kita katampad sang katampad kag kabakod ni Daniel, hindi ayhan agumon taman ang padya nga ginhatag sa iya sang Diyos. Manginwalay tupong katahom sang kalibutan nga ini kung kita makasunod lang sang kapunayag sang balatyagon ni Daniel. Daniel, ang manalana. Yari ang mga artista sa radyo nga naghatag sang kabuhi sa kasaysayan nga ini. Sa papel nga Daniel, Ariel Mendoza. Angel, Eddie Rofan. Prinsipe, Filimon Leonoras. Nabucodonosor, Fred Sapa. Caldianhon, Pabling Bustamante. Belsasar, Ernie Bornales. Haring Dario, Renzo Amago. Mga satrapa, Eli Andrade kag Vic Pico Jr. Sadrak, Denny Domingo. Kagin pasakupan man anday Jimmy Belonio kag Jonathan Himalaya. Sound effects, Jonathan Himalaya. Musical scoring, John Flores. Recording engineer, Romeo Siason. Sa pagpanalawsaw kag direksyon Erlinda Villalobos. Supervision Alan Ibarzabal kag produksyon sang Radio Mindanao Network. Nga nagabuylog sa bugos nga Kristohanon nga kalibutan sa pagsaulog sang Semana Santa. Madamo nga salamat sa inyo pagpamati, kabay nga magakabuhi kita paagi sa pulong sang Dios. Ining inyo alagad, Eli Andrade. Si Jesus nagsabat sa ila, nagasiling ako sa inyo sang matuod. Ang nagapakasala, ulipon sang sala. Ang isa kaulipon, umalagi lamang sa panimalay. Pero ang isa kaanak, permanente. Juan, Kapitulo 8, versikulo 34, tubtob 35. Ang mga masunod, nagabuylog sa Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sining Semana Santa. Mr. Dante Arsenio Islabon and Family, kagang Grupo Islabon Foundation, ngayara nahamtang sa Barangay Poblacion Norte, Sigma Capiz, nagabuylog sa bugos nga Kristiyanong katilingban sa pagsaulog sang Semana Santa. Cap Nonoy Refreshment, located at Poblacion, Hamindan, Capiz, owned and managed by Nonoy and Marilo Verde and Nanay Hining Verde. Mr. and Mrs. Panfilo and Elsa Liamelo and Family, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Bimboy, Love, and Joff Barinos of Poblacion, Hamindan, Capiz. JSM Aluminum Glass Center,
Services offered: sliding doors, windows, steel windows, jealousy, screen doors and windows, PVC doors, French type windows, and car tint